Sa Good Vibes, dine-in o kung take-out, inya masami nga ginapamangkot sa mga restaurant. Sa isa ka kalan-an diri sa Bacolod, dine-in sa sulod mismo sang imo nga salakyan, pwede ini sa tunga sang pandemic. Yaring report ni Romeo Subaldo. Matapos mo magpa-reserve, pag-parking sa imo nga salakyan sa ila parking area, kuhaan ka sang order kag dira man mismo sa imo salakyan, idulong ang imong order pero butangan anay sang improvised nga lamesa para hindi ka mabudlayan sa pagkaon. Dire itungtong ang imong order nga kape o kung pagkaon. Sir, okay lang ko dire. Sige, go. And this is your Christine. Okay, sige, thank you. Ini ang konsepto sa third wave restaurant sa may shop house sa Nara Extension sa Bacolod City. So, bali, makapay ka, makaon ka sa sunod mismo sa imo nga salakyan. Tawagon mo lang sila kung kailangan mo anything naman or may order ka ba, tawag ka naman ni Watch. So, at least nara ka lang sa sunod sa imo salakyan, wala ka nag-mingle sa iban ng mga tao. Diri ka naman makaon kag kung may date ka, pwede ka mo mag-movement sa sunod sang salakyan. Sunod sa kay Laverne Trafalgar at tag-iya sa restaurant, nahangpan nila nga hindi tanan komportable sa dine-in bangod sang pandemic, gaya nagpangita man sila sa pamaagi na makakater sa gihapon sa sining nga mga tao. Halos tanan kuno nila nga mga produkto nga gina-serve diri, gikan man sa local producers. Naintindihan nila nga kadamo sang nagsira nga mga negosyo, gani dapat kuno suportahan ang local producers. As much as we want to promote local suppliers, businesses, kay subong lang nga pandemic, as we noticed, damo kasira, damo ka struggle. So, we wanted to help hand by hand. Pero, ang nearby, kay diriya hapos fresh. And then at the same time, way labot nga quality. Ang maserve mo, kay kabalo ka man yan nami. But then, both ways, makabulit ka man sa individual. Si Laverne, kag ang iyang mister, nagatrabaho sa cruise ship na stranded sila diri sa Bacolod bangod sa pandemic. Amukon nga natigayon ang ini nga negosyo. Nagsugod sila sa negosyo sa mismo man nga panahon sa pandemic. So baga kami is one of the OFW nga na-stranded, hindi kayo obra. So dapat pabalik pa ka mo yan, miss. Wala din sa plano. Na may plano ni siya pero gamay na nga coffee business dapat. Signature nila ang ilang charcoal bread, amukon nga ang kolor sini itom. Locally produced man ang ilang kape, gikan sa Minuyan sa Murcia. Ang ilang ice choco, gikan man sa local chocolate producer. Nakibalo ko mo bala nga wala sila nagagamit sa plastic. Ang mga ginabutangan sa pagkaon, mga ginuweave nga dahon nga ginabakal sa mga kababayan sa Don Salvador Benedicto. Ang store nila nga ginagamit, stainless. Kung mag-take out, may balunan pero dapat ibalik. Gani, gina-register anay ang customer. Ibali, may registration lang. Ma-register lang din. Para, matrack, bala naman kay basta inyo ba na magdalaga ng balunan. May isa na kagato sila ka mga subscribers nga ginadulungan nila sa panyaga sa kada udtog gamit ang mga balunan. Pati sa kape, pwede man madala ang ilang mocha pot o kung French press, pati na ang botelya para sa cold brew. Maparefill ka na lang. Sunod sa kay Laverne, ginbato nila ang hangkat sang wala usik economy, isa ka grupo nga nagakampanya nga utatan na paggamit sa plastic. Kisang sini nga panahon sa pandemic, kalabanan nagapadeliver sa pagkaon kag kalabanan sa ginagamit nga bulutangan sa pagkaon, plastic. Imagine now the impact in the whole Bacolod City, which is a little bit sad kay kadamo. It is nice kay kadamo ang mga businesses, home businesses, but then at the same time it's has a pros and a cons. May gatindog pero may kasakitan, which is our nature. May 11 na tanan ka mga establishments nga pioneers ang wala usik economy sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation o kung PRRCF. Isa na diri ang third wave. Nagalaom si Laverne nga kuntani, mas magandamo pagid ang magaupod sa ilang nga kausa nga hindi magamit sang plastic kay para man ini sa kaayuhan sa tanan kag sa masunod nga henerasyon.